Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyong regular anchorman, aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon art ay hupon checking in diri sa Lunes naton nga presentation, Disyembre 21 tuig 2020. Action Firing Line. Kumusta ka mo masuki namon nga matagpalamati sa kanginan hindi lamang sa on-air kundi pati na sa online. Good day ang aton pagpanamyaw sa inyo din kaman nga bahin sang kalibutan. Kutob malabutan sa ngaton nga pagwaragwag no nagamonitor paagi sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod ang iban ara man sa YouTube. Good day sa inyo kag welcome to the show. Ako naman Aksyon Arte hupon checking in tubtob kita sa takna alas 9 karon nga gabi. Action Firing Line. Sa mga nagamonitor paagi naman sa on-air sa bilog nga Rion Size kag diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Good evening and welcome na diri sa aton nga pagpangalagan. Action Firing Line. O hindi kita magkalipat ang aton siningag countdown, apat na gid lamang kadlaw na bilin antes ang Pasko. Kag 11 kadlaw naman ang nabilin sa tuig 2020. Action Firing Line. Magatukis na naman kita sang kalendaryo agod abi-abihon ang pagsulod sang tuig 2021. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Pero antes ang tanan, antes sa mga pambukas naton nga mainformasyon kag balita. Hibaloon taning lakat sa panahon sa kinaandan. Gikan sa PDMP, let's have Gani Republika. Merry Christmas. Merry Christmas man, Action Art, no? Sa ating mga listeners. Ari na lakat sa aton nga tiyempo sining gabi. Lunes kita karon Disyembre 21 tuig 2020. Duha lang ni siya ka weather system, no? Pero may gina-complementar ini siya. Ang tail end sang frontal system ari sa nasidlangan nga bahin sang northern kag central Luzon, ari sa mga lugar sang Cagayan Valley sa Cordillera Administrative Region kag kaprobinsyanan sang Aurora kag Quezon nga magalumon ang ilang kalangitan may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Kinakomplementaran ini sang tiyempo nga magalumon man ang kahawaan nga may lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagob ari naga-influensya sa kabugusan sang Palawan nga tuga iniya sang trough o kon panganod nga ginbilin ni tropical depression umuni anay si Vicky. Ang ikaduha naman amuni ang northeast monsoon o kon hangin amihan nagaepekto diri sa Metro Manila, sa Ilocos region kag sa iban nga bahin sang Central Luzon kag Calabarzon. Nga ang ilang tiyempo magalumon nga kahawaan may mahinay kun manipis lamang ini nga mga pagulan o kun pagdulutaliti. Kag ang easterlies naman nagasulod man inang mapaang hangin halin sa baybayon sa Pasipiko
mabatyagan sa ibang nga bahin sa atong pungsod Pilipinas nga may pag-uum-buum ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May dala ini naligwin nga mga pag-ulan o kon pagpanaguob, no? Kag ang San Luzon, kag diri sa nasidlangan o kon Eastern Visayas, ara sa kasarangan hasta sa may kabaskugon, nga huyop sang hangin, magahalin na sidlangan pakadto namin na sidlangan o kon east to northeast, nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. While ang iban nga bahin sa aton pungsod, nagapabilin nga may mahinay hasta sa may kasarangan lamang, nga huyop man sang hangin, magahalin ini sa nasidlangan, nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Kag diri partikularmente sa aton probinsya, nagapabilin maayo ang aton tiyempo, may pag-uumbuom ang aton nga kahawaan hasta sa magalumon ang aton kalangitan nga may naligwin manining ang mga pag-ulan o kon pagpanagob. Aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental, laki man ang syudad sang Bacolod. Kag nagapabilin nga may mahinayas sa may kasarangan na mga pagdupoy-dupoy sang hangin, nga magahalin na sidlangan maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Okay. Ang kondisyon sa aton kadagatan ara sa makanayas sa kasarangan lamang. Ang pagdulod-apyas sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Karon alas 8:19 action art, no? Ang hunas naton 0.6 metro ang takos ang kanabawon. Ang tao magabalos alas 3:08 sa kagahon sa takos ng 1.2 metro ang kadalumon. Kag alas 5:28 sininga hapon nagtunod si Haring Adlaw, magapakita naman ini siya alas 5:57 buwas sa aga. Kag ari kita sa 26 hasta 31 degrees Celsius o 67 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. So, ni kabugusan sa aton lakat ng tiyempo sininga gabi. Mayo aton tiyempo. Bao, salamat. Kabay pa ini mangintayo yon hasta sa katapusan sang Disyembre. Agawon ko nang imong hambal nga magtayo yon. Oo. Kay 26 Hindi na pag-agawa? may bantayan kita. Kag sapit sa 29. Daw low pressure area lang ni siya. Hindi siya pagyo siguro. Gani. 26 ug 29. Tigali nga muna, siling mo low pressure lang, pero kung magala ka inulan ni Bicron, Amo na kani nga magsiling ka low pressure ka ulan gid man na. mayo kay imuya kayong palupok, kumisan tugal po lang bro, Ay, Pino. nano nga palupok man. Away ka nga palupok? Oo. Why na, subong? Palupok siguro sa botilya. Oo, Ay, hindi pwede, may likurban. Dalon sa balay eh. Sa balay. Likorban, Good. oo. O, si Axon Nixon ka man ha. Pero ang ako lang, di ka ba'y pataning namin na ning tsimputa. No? Kung may Hindi, arangin may man aragin. pag-ulan-ulan, Oo. at least matulad timplang tsimputa eh. Ako May na aragin bisan yung init, korban. subong galing Minano kayo. ka sa tilite gidalantaw namon daw pulo pari-pariho ang guaya. 26 matapik di siya Eastern Visayas gyapon. Adjus. Ang 29 takluban niya man ang Eastern Visayas sa Northernmost Mindanao. Mayo kay Eastern, Doon hindi sila Western Visayas. Hindi. Pag tupa yan, dadawasahag siya, daw mahuyang siya bla. So, mayo lang. man gyapon nga tupa sang ulan. Oo, okay. Nagtawon ta, may changes pa man ni hindi pagid mo siya ma-ascertain mo. Oo, kabay pa. So, sa mga satellite yung Madjeri nakita natin, 26-29 may ara. Anong prediction mo sa 2021? Ang nabasa ko lang diya, hindi man kuya manugpati na sa mga pingsoy na mo. Inang tuig ko na yun isang break up. Raw, kay imo yan. Tiyo kay amo man ang ginapost nila di sa Facebook ho. Break up ko no. Teka break may... break up. Kaya sabi nga magkerido. Ti ma-break up din sila. Uy, tuod? Kung mga mag-asawa, migahay, miguhoy. No? Oo. May break up gid ko no. Ambot kung tuod ni. Pingsoy niya mo. Pungsoy. Pungsoy. Oo. Do. Dilan tawon ta. Ako obvious kid diabla kag balanon gid nga hinablos ka ni Madam Auring. Amo kani. Sige, gaan salamat gid ha. Sige. Okay, maing. Bay lang nga pagtulog da, kabay pa nga tayo yon na ni ang aton sinitsimpo. Salamat gid. Sige. Good Okay, night. welcome. Good night. Action!
Action firing line. Gani Republika sa Provincial Disaster Management Program o kon PDMP sa pinaka-latest nga weather advisory. Action firing Pag line. ginadugsing ko na ikay kon hindi kita temporaryong magbulos kay Exxon Brian, hindi kami magsugatay sa kahanginan ni Sir Gani Republika no sang PDMP. Now at least mayara kita ideya nga sining nga semana or sa last week sang December, hopefully kung magsulod gin man nga mayara sang weather disturbance, tani hindi lang magdulot sang pang mga pag-ulan, no? Kung may mga pag-ulan gid lang gid man, medyo manipis lang. Action firing line. Budlay kon mabagyuhon ang tiyempo, kabalo kita damo gid ang epekto. Now atong naglabay nga si Bagyong Vicky, ang naisipan ko kay ina do walo na to sa listahan ba sinadugangan na sining nga gabi ang mga nagkalamatay bangod sa bagyo. Action firing line. Halong kita ha, kitagin magka-aksyon bisan way pa na ang bagyo, ang mga aksidente mo ning halungan ta kapin pagid sa mga nagabiyahe sa tion sang kagabihon, mga long distance ang ila sining nga travel dapat halong gid kita. Action firing line. Let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Now unahon ko lang pero balikan ko ni karon dugay ha. Grabe subong no, daw iyat ni Chimpo sang pulis subong ang halos number 1 nga nagpa-viral karon nga adlaw. Kundi ang Facebook isa ini ka medium, ang social media nga puwerte gid kadasig maglaptas ang information kapin pagid kon ma-post kag ma-share. Damo iya gilayon ang mafiesta o kun damo gilayon na ma-share sa mga gina-post sa Facebook. Ining isa ka krimen dito sa Tarlac nga grabe iyang nagluntad nga paglutang sa Mag-Iloy. Sus, nakapanguros ko pagkakita ko mo hindi gid hamak. Do ano ni nga klase pagtiro sa policeman? Action firing line. Hindi man naton paryente. Why man kita kay balo sa kabugusan nga istorya? Kaya actually nagmonitor kita dayon sa mga national television. Ang sa online portal, siling ko ano gid ang madalom nga rason siniman ay mayara nagali hindi pag-intindihan ay ang duha ni kapamilya. No madugay na blanga daw hinisaay, dinumtanay, tiahaw sa buga kung may violation gid man, pwede malang na iya nga iarestuhon mo or pwede malang na ang maximum tolerance. Kaysa lagin man tuon magalag ka pinalupok sa buga mo. Action firing Pero line. atong aksyon o kung ginhimo nga krimen sang PNP, purya gaba, daw siling ko hindi to ya lahog-lahog kundi isa ka brutal nga krimen. Action firing line. Nakuhaan live o nakuhaan sa video, na record, ginpost sa Facebook, ti subong ginapiyastahan sang netizens. Why gid ko sa nakita, mayara man pipila, basi paryente or himata sang pulis. Ganaga paninguha nga apinan ang pulis, pero kalabanan gid sa mabasahan mo nga komentaryo, why gid, do hindi mapuslan do dunot ang pulis sa pagkamalaoti ang lain sini. Kaya ang kapulisan ginatinguan ng imahin nila liwat or magapadayon ng imahin sa pulis respetado kag ginasaligan sa publiko. Ti kabalo ka may isa na sana inyo nga makahimo sa katulad sini nga krimen. Ti ang kabilugan naman ng PNP no nga institusyon ang nabutang sa alang-alang. Action firing line. Pero balikan ko na karon dugay-dugay, kagwaan ta mga reaksyon kag sumungman pagpasiguro ang mga opisyales naton sa region sang PNP kag sumungman diri sa provincial office or sa Nupo. Action firing line. Namuno ko siling ko nga pulis subong ang nagastaring sa mga balita kay magluwas sining krimen nga nag-involve sang isa ka pulis nga naglutang sa Mag-Iloy dito sa Tarlac. May isa man niya kababae nga puliso, ti ara man ginaimbestigaran man, matapos nga nagpresentar sa iya sa airport, dito sa Davao International Airport, nagpresentar ining babae nga pulis, sang falsified, binutig, nga RT-PCR test, ining reverse transcription polymerase chain reaction para sa COVID-19 la. Tiyamakon mo na imo yung
ining police officer, forensic officer nga ginassign sa crime laboratory sa Davao, siling ko nga ang mga expert ni nga nagimo pa sang tinuntuti ang ginatubang nga subong administrative case, grave misconduct and dishonesty, matapos nga nagpresentar na diskubrihan iya ngang iya sinigin presentar nga RT-PCR test, piki. Action firing line. Ginliwat niya no ang result ti amo ni siya subong nagapakatubang ining isa ka babae nga pulis siling kunano do iya gidtimpo ko pulis subong aw. Daw grabe ini, no? Isa naman ni ka-challenge sa liderato sa PNP kung paano nila bawion ngang image sang pulis liwat nga masaligan sang publiko. Action firing Pero line. balikan ko na karon dugay nga mga balita sa national kino amo ni no ang top story of the day. Halos kinaistoryahan tanan pati mga senador. May mga nagasalakay sining balita, no may mga reaksyon. Halos tanan nga mga sektor nagapabutyag sang ila pagkadismaya sining nga insidente. Grabe ginman mo. Now, bisan si Presidente digong nagambal, hindi ko na yung magsuporta sa sina nga pulis. Action firing line. Araw, gina-replay ka ni sa DZRH TV, kalain gidman mo. Amakon mo dutan mo yung armas ang bagul sining duwa, may finishing pa. Action firing line. Ding kakita sinaman, pwede lang gina maximum, o pwede lang gina maximum tolerance. Ang armas ni gina-provide ni sa pulis during their operation, pero kung pwede pa lang nga hindi mo magamit ang pusil mo kang hindi mabutang sa lang-alang kabuhi mo, hindi na lang, hindi mo anay paggamiton. Tiyari yan, okay man hindi man ni mambal na ito nga sa piligro kabuhi ka pulis ni. Action firing Pero ano line. pagin ang pila ka madalag ko nga mga balita dari sa lokal nga atong tutukan karon nga gabi. Now ari diri sa lokal, i-check ta karon mga nagapanguna nga balita with Action Marlon Hinubia sa Provincial Capital. Provincial Officer Legal Officer Nilias, kumpiyansa nga babasura sa Malacañang kaso nga ginpasaka kay Governor Bong Lacson. Action firing line. Diri sa Bacolod, good news ini para sa mga transport operator. May initiative actually nga ginhimo. May paghinyo karon nga kung pwede ipaisol anay ang pag-consolidate sa mga prangkisa sining mga POJs. Tigaling ini resolution kag ini siya subject for approval or pag-akto pa sang LTFRB. Action firing Pero line. kumayon ni may nagahimo sang inisyatibo sang sa wala na gid. Action Kaya firing ang line. gusto sang gobyerno pag-umpisa sang 2021 sugod man kita gilayon niya para sa modernization program nga gusto ipatuman sang national government. Action firing line. Ari pagin ang balita no kapulisan waya sang holiday ceasefire batok sa NPA. Action firing line. Diri sa sunod sa Bacolod, since gamayara kita sang suspender or ang suspension sang curfew hour on December 24 and December 31, mga opisyales diri sa Bacolod nagapilar, hindi kita magatag kumpiyansa padayon nga magasunod sa ginapatuman nga minimum health protocol. Action firing line. Kabagusan maditali sina langkoy na ining panibag-o karon no nga pag-dismiss ang criminal and administrative case batok kay Mayor Bing Lunadia. Gin-file ini tinalikta na matinuig timayara sang Kwan Development, no? Pabor iya o kung ginismiss ang kaso batok sa alkalde. Action firing line. Kabagusan maditalis ni bantayan sa paday ng pagpangalagad sang inyo palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon sang ini regular anchorman. Aksyon Brian Morden. Ako naman aksyon Artay Hupon saying thank you gid sa inyo padayon nga pagsakda. Action firing line. Ang inyo mga minsay pagkaronan tayo na. Now ari anay unahon ko lang niyo kay aksyon andin di ko maributay mo nga siling ko tani buwas pa ko sa aga magpasalamat sa hotline mo. Kay ti sa hotline kita regular. Galing kay ini isa ka pagpasalamat namon tanan diri sa Aksyon Radio Bacolod
bangod ngang tuig 2020, naging maayo ini para sa amon sa pangkabilugan. Kag ako very, very humble nga nagapasalamat gid kag bugal nga nagapaibalo sa inyo. Ngati ang Aksyon Radio Bacolod, number 1 sa resulta sang 4th quarter survey sang Nielsen sa bilog nga syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Kabalo ko nga hindi lang ini amon honor kag amon iya dapat pasalamatan ang news team and the rest of the guys nga upod namon diri. Ini tanan pasalamatan namon halin sa amon sini traffic, sa admin department, sa ara sa mga driver. Kabalo ka ang pag-follow up mo sa balita kapag kadto mo sa kaladuan mo kung hina ba ng imo driver, dugay ka magkalabot. Ang sa news team, ang sa technical, man sala ka di kay GM, ni kurintihon yung mga magpungko ka na di. Kag basing signal mo bla siling ya, tawagan ni si Bernito ni mo, alam na tres palito sabing signal ya, tarawad na kung kabation na siya sa bago. Action firing line. Bugal na mo na ginapaybalo kang nagapasalamat kita because ang Nielsen survey nagapakita nga Aksyon Radio Bacolod number 1 kita no sa 4th quarter. Again and again, sa amon mga sponsors, sa inyo nga amon mga kaaksyon, congratulations sa aton tanan. Action firing Isa line. ini kadako gid nga kay gayunan kag pagpasalamat namon kag commitment nga magapadayon kami sa pagserbisyo sa inyo. Bangod nga mo malang na ang amon diri kalipay, no? Ang consolation kung diri ka nagapangalagad sa radyo nga inang mabalaan mo may nagapamati kag nagasuporta sa imo. No? Ti sa inyo tanan, congratulations sa aton, no? Congratulations sa aton. Sa ari ang mga listahan actually, ang DYEZ nakaangkon ini sang 40.10% radio station share. Hindi wagid palakpak na. Action firing line. Kag sa kanamuon sa nagapamati sa istasyon sa anuman nga oras, sa tanan-tanan nga mga AM radio station sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod. Now, kita ang 40.10%. Nagapangaduha nga nagasunod sa aton ang DYWB, Bombo Radio Bacolod, nga may 38.70%. Ikatatlo diri ang DYHB, RMN Bacolod, may 14.50%. Ang Super o DYHB Super Radio, no, may 4.70%. DYKB, RPN Bacolod, 1.30%. And DYRL, Abayan Radio, may 0.30%. DYVS, Sweet Voice of Salvation, may 0.20%. Action firing line. Kaya mo ning isa kadako nga pasalamatan namon kay sa piyak sa mga pagtilaw ang Aksyon Radio Bacolod ay kami malingkang. Nagrisgo man kami upod sa inyo sa mga frontliners. Gabisan pa man, mabudlay man sa amon, tinagsigi kami pangalagad in times of pandemic. Ara kami nga nagaserbisyo kag padayon nga naghatag sa inyo sang mga balita, informasyon, kag mga komentaryo nga nagkasentro sa interes ng publiko. Amo malang ng commitment namon kag ang pagkumpleto, paghatag sa inyo sang mga pagserbisyo nga matuod-tuod. Amo na ya ang amon diri kaginatingwan. Kag sa inyo tanan, madamo gi nga salamat mga kaaksyon sa inyo padayon nga pagsuporta sa istasyon nga alin sang una tubtub subong ara sa inyo tagipusoon kag numero 1 sining nga 2020. Action Buwan firing namon line. nga mapadayon namon ang amon commitment nga mangin patas sa pagwaragwag, mangin balanse kag magatumod lamang ukon magasentro lamang sa kamatuoran. Now we are not only the best, we are incomparable because we are number 1. Action firing Una line. sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.
Action firing line. Why ko ga-extra ha? Umpisa pa lang ni isang program ta. Pero ti in behalf ni Action Brian Muden, sa amon station manager, Action Nuna di Maala Magbanwa, sa news team, Action Rex Cantong, Action Fred Salanga, Boy Duran and Dorel Cabato sa aga, in my behalf man sa hotline, kag sa hapon kay Action Marlon Hinubia, Action Eric Magbanwa, ang sa news team naton, Action Ann Defensor, si Action Eden Aboso, Action Alvin Grava, Action John Diaz. Amo niya kung gabi man, gabiti man nga nanangagis ni. Action firing line. And the rest sa mon, sino ay kumalawag? Si Action Dale Salazar. Ha? The Explainer. Halin diri sa amon, salamat gid sa news team. Ang technical ta, di man na magpaperdi, si Action Henry Espulgar. No? Action Noel Pinalan, Oliver Pason, especially si Bernie. No? And the rest of the team. Tiamo ni ang amon, pasalamatan gid karon na to. Action firing line. Okay na na? Okay na na? Tiamo gina. No, ang isa sang kalipay namon consolation namon na, at least, number 1 kami sa fourth quarter survey sang Nielsen. Alas 7:22. Action firing line. Now, diri kita unahon kuning sa pulis kay siling kun di ko maributay halin pa kaina. Nagakapisik gani ko mo. Samtang nga nagtulog gusto ning hapon kay ti mabulos kita temporaryo kay Action Bayan. Kundi naglantaw ko kapilak gud suliton bala ang nag-viral nga video. Sus, nagakapisik lawas ko mo. Madumduman ko kag do nagabalik kulpyada sa akon bla. Ang ginimo sining pulis nga paglutang nga ginduot yang armas niya sa bagol sang duha ka mga persona ining mag-iloy nga mga nagkalamatay. Action firing line. Silgod din ning konsensya iya kag kaluoy naman. Butang tapa may kaakig ka, butang tapa nga mayara kamo hindi pag-insindianay. Silgunano ini nga klase pulis, may diferensya sa paminsaron nga mo niyang pagpatay niya. Way labot nga ginlutang nga nag buka ng mga bagol sini may do finishing pa ginimo niya. Action firing line. Ban siling ko kon may bitay gyapon may death penalty diri gyapon sa Pilipinas. Hindi gini siya makasalbar, sigurado ning pulis nga death sentence gini ang iya maatubang. Tigaling way kita death penalty diri sa Pilipinas. Now ari na lang. Hindi magkita gidakos kay damo sa mga presentation nga ginimo, mga interviews sa national TV nagmonitor kita kaina. Why gito ya sa magkaingod niya, luwas abis pamilya niya, nagkalabanan gid, ang kalabanan gid diri, nga may ara siya, nag-explicar bala sa insidente, kaglaban gid nagapakamalauot gid sa sining pulis sa iya hinimuan, ti amakon mo na imo, pagtapos lutang, ti at least nag-surrender man siya, no, sa mga otoridad. Pero galing ang problema mo ni. Naga-reflect ini kag may epekto gid sa pangkabilugan no, sa aton sining nga mga PNP or hanay sang kapulisan. Ang pulis ginawa na nila kapaayo sa ila record. Ginawa na nila nga at least ang pagsalig sa publiko, no? Ang pagsalig sa pumuluyo. Ginatingwaan na nila nga mabalik ang kumpiyansa sang tawo. Agod lang nga ti ang pulis naton kung kaysa kramo man kontrobersiya kontra sa ila mo. Pero ti ang pulis kinatingwaan ini, that is why may mga training. No, that is why nga may mga ginahimo gin nga training para sa ila, agod nga ang pag-operate nila husto. No? Sundon kung ano ang nagasaad sa standard operating procedure, pero ti ang subo-subo niya mo ni natabo ho. Action firing line. Pero magkomersyal lang ko isa lang gid para timing gina nga makatimo liwat si Lieutenant si Colonel Romy Palge. Panghinaw sang kamot, 20 seconds na.
kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:26 na, pabalik diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line. Nawari na sa aton nga linya si Police Colonel Romy Palge, ang aton nga Provincial Director. Man, importante na may istoryahan tayo. Kaya may init-init nga balita, kapin pagid, amo ni siya subong nag-viral. Kapin pa sa Facebook, can you imagine, damo ang nakibot, kag damo ang nagalalain pagkakita sa Facebook mo, sa social media. Now, in effect, tinatawag kong kaisa, mapiktuhan gid lang, kay bisan ang mga matarong nga pulis, nagakadalahig sa mga insidente katulad sini. Aksyon Firing Line. Pero ang aton lang ang commitment, kag sabahin naman sa mga lideres naton sa kapulisan diriya sa probinsya, kag sa region, galing kiti si General Miranda, may mga schedule prior sa aton interview karon nga gabi. Pero joining us over the phone is Police Colonel Romy Palge, ang ating butihing Provincial Director. Merry Christmas in advance po at magandang gabi. Welcome to the show sa Action Firing Line po. Well, magandang gabi rin po, Action Arc, at Merry Christmas po sa inyo at sa lahat ng nakikinig. Maraming salamat for the time. Tumawag kami talaga sa inyo and for the purpose kasi ito ang nangyari doon po sa Tarlac na sinasabi ko kanina na the PNP is trying to maintain the good image to the public, pero ngayon dahil dito sa nangyari mo kaya alam mo naman may epekto talaga at yung lahat ng institusyon ng pulis. But yun nga ang sabi ko sa public kanina, Colonel, na hindi po lahat ng ating PNP ay pwedeng ma-involve katulad sa ginawa po ni Senior Master Sergeant Junel Nuesca. Colonel, nakita niyo ho ba yung nangyari at insidente po doon sa video na naging viral din sa Facebook? Actually, nakita ko na po yung pangyayari na yon at maraming salamat at sa statement nyo na hindi naman lahat ng pulis ay ganyan. In fact, ang ating hepe mismo ng kapulisan kumukundi na. He strongly condemned the act of Police Senior Master Sergeant Junel Nuesca. Opo. Yes, sir. Pero doon po sa mga standard operating procedure, lalo na kung merong operation. Pero dito po kasi ito ang incidente ay nag-trigger sa hindi po pagkaintindihan. Ang pagkaintindi ko sa mga balita sa national na meron ng girian, may matagal ng hidwaan itong dalawang pamilya po. No? Pero, sir, doon po sa ginawa ng pulis, masasabi po natin yun na talagang may mali doon. Tama po kayo, Action Arc. Kaya nga po ang kapulisan at ang hepe mismo ang nagsasabi na we strongly condemn yung ginawa ni Nuesca. Apektado po ang kapulisan dyan, pero yun nga, hindi naman po lahat yung sinabi niyo kanina. At nagpapasalamat ako sa mga kagaya niyo na nakakaintindi, nakakunawa na itong pangyayari na to ay isolated at kami po, ako mismo ay strongly condemn. In fact, ang TDCO kanina, si Police Lieutenant General Cesar Hawthorne Binag ay bigay din po ng statement through his text or SMS na he strongly condemned yung ginawa ni Police Senior Master Sergeant Nuesca. And under your watch, dito po sa PNP sa Negros Occidental, ano po ang assurance natin to the public na hindi po ito mangyari sa atin sa Negros na command po? Maganda po yung encouragement na binigay ni TDCO kanina sa blessing ng chapel dito sa Nokpo. Nagbigay po ang encouragement ang ating TDCO na isipin nila
kung gumawa sila ng mga kalukuhan or yung mga kagaya nitong ginawa ni Nuesca, instead na makaka-retire sila, magkaroon sila ng pension, hindi po mangyayari yon kung gagawin nila ito kasi magkakakaso na sila, makukulong pa sila. So, encourage also yung lahat ng kapulisan dito sa Negros, iwasan natin yung mga ganitong gawain na hindi ka nais-nais. Let us be encouraged, mga encouragement kanina ng ating PDCO na we look after sa mga tao na we sworn to serve and protect. Para sa ganon, hindi tayo mawalan sa landas. Kagaya ng sinabi rin ng isang narinig ko na isang ehemplo na leader sa ating bansa. Sabi nga niya, meron kaming nire-recite po action arc, na Yes po, Colonel. police officers pledge. Opo. Kung yung time na darating na hindi tayo makadecide o nahirapan tayo mag-decide, we will go back to our police officers' creed. Nagsasabi doon, I will love and serve God, my country, and people. I will uphold the Constitution and obey legal orders of the duly constituted authorities. So, maganda yung mga ginagawa actually ng kapulisan. Ang nakakalungkot lang dyan, kahit may ganitong pangyayari, ay naapektuhan, pinapalaki ng mga kalaban or yung mga alam niyo na ang ibig sabihin. Opo, So, Colonel. salamat at nandyan kayo, Action Arc, para matulungan din ng mga kapulisan dahil hindi naman lahat ng kapulisan ay ganyan. Opo. So, yun ang magandang assurance po galing sa inyo kasi lahat po ng ating mga mamayan, lalo na mga taga Negros Occidental, we are peace and loving people and we really wanted peace, peace and order. That is of everybody's concern na talagang through the PNP na committed to serve and protect our community. At least, masasabi natin matahimik itong pagtulog natin, lalo na sa gabi, sir. Tama po yan, Action Arc. In fact, ang dalangin po natin, kasama po ang ating kapulisan dito sa Negros, ay magkaroon tayo ng kapayapaan sa bawat buhay, bawat pamilya at komunidad dito sa Negros. So, Yes. tulungan niyo po kami na magdasal, na sa ganon, ma-attain natin yung dalangin natin na kapayapaan sa bawat isa. At maraming salamat sa binigyan niyo po na oras para makapagbahagi tayo ng ating mensahe sa pangyayaring ito. Again, we join the PNP in condemning the act of Nuesca. Nangyari sa Yes. bansa. Colonel, isa na lang po. Doon po sa nalalapit na Christmas celebration at saka New Year, sir, to all the people of Negros Occidental, ano ho ang inyong mensahe, lalo na sa atin ding mga kapulisan po? Thank you. At binibigyan niyo pa ako ng pagkakataon para mapagbigay mensahe sa lahat ng Negrense, Negros Occidental, at sa lahat ng kasamahan ko sa kapulisan. Pinapasok ko po ang pagbati ng ating hepe ng kapulisan, si Police General Dibold Sinat. Maligayang Pasko po at dalangin natin na maging peaceful po ang ating pag-celebrate ng Christmas. Alam niyo naman, bawal po yung party. Dinidiscourage po natin ang mass gathering, yung mga party-party na ganito. Dahil nga, maiwasan natin yung pag-increase ng COVID cases natin dito sa probinsya. At maganda rin po ang ginawa ng simbahan. Nagdagdag sila ng yung mass
para sa simbang gabi Mhm. at may din yung maraming tao sa simbahan. Mhm. Sabay po tayong manalangin dahil yun po ang nakikita natin na maatin natin yung tunay na kapayapaan na nagmumula sa Prince of Peace, ang ating Panginoon. Mhm. Yun lang po ang tunay na kapayapaan. In fact, Yes, sir. pangyayari dun sa Tarlac, nakita po natin yung ibang klase or aksidente ang nangyayari sa buhay kung ibang espiritu ang nanguna sa isang Totoo sa po ibang- yun. Mhm. dalangin natin na espiritu ng Diyos lang po ang manguna para hindi aksidente ang buhay. Aha. Yun lang po yung gusto nating matin. In fact, ang ating Hesus Kristo, when He died, He rose again on the third day, and when He go up to heaven, before He go up to heaven, Mhm. input niya po ang kanyang banal na espiritu. Opo. Doon po natin nakita kung gaano importansya yung espiritu niya. Mhm. Kasi wala siyang ibang iniwan kundi yung espiritu niya para manguna sa bawat isa. At pag siya yung nanguna, walang imposible dahil walang imposible sa Panginoon. Opo. So, maraming salamat po, Action Arc, mga Mhm. kasama dyan. Pinapaabot ko rin po ang pagbati sa inyo. At tunay nga po na kayo ay haligi ng balitang katotohanan para sa kapayapaan ng ating bayan. Maraming salamat po. Merry Christmas po. Merry Christmas. Good night po, Colonel. Action Firing Line. Ang tagpamuno sa Negros Occidental Provincial Police Office. At least kita makabati direkta mismo sa leader, kang opisyal sa pulis sa probinsya. Naong aton lang bisan din ang gulo. Bisan ano pa nga interpretasyon di na kinanglano ng abogado nga mangin resource person ta. Kay bisan kita sa simpleng nga paglantaw ta sang video nga dito mo makita kung paano gintiro sang pulis. Ining makaluluoy nga mag-iloy, why gidya sang rason-rason nga dapat lutangon siya. Kaya ang pulis actually pwede na proteksyonan ang lawas siya gamit ang iyas ni armas kung nabutang sa delikado or peligro ang iya kabuhi. Action Firing Kung Line. nakita to sa video, daway man to peligro, siya magani gabuyot to sa short sang bata kay tido aristuhon niya. Tigaling subo belati patay ining si Sonia Gregoria or Gregorio kag Anthony Gregorio 25 years old. Kabay pa sa aton sini nga magkapulisan sa Bacolod City Police Office kag diri man sa Nopo. Ang inyo commitment, ang inyo trabaho, please kabay pa nga halungan man ninyo. Ang inyo commitment to serve and to protect the people, kabay pa amona ang magpanguna. Action Firing Line. Kay tibisan pa nga, ang balita, kung doon naghinulsol pa ining si Senior Master Sergeant Jonel Nuesca. Actually, kung lang taon mong background niya, galing din ako interesado, kaya kadamo siya mga kaso, nga involved siya. Tiisa na siya sa nagapakita. Nga ang iningasahi isang pulis, may problema, gini. No? Nga bisan ganing bata niya hindi ato gani matudluan. Ang bata niya hindi siya gani kahimo man sang iya sining pagsaway o ding kakita siya naman. Action Firing Line. Di kabay pa ining insidente magaserbi nga eye opener sa tanan nga may miyembro sang kapulisan. Dapat mangin matarong kita. Kabay kuntani nga tanan kita ang ara sa serbisyo. Policeman kag military aton ni yes, correct na action hands. Nga doon bata pa nag-trigger. Kaya tingin ang balan kuno sang bata my dad is a police officer. My dad is a police. May ano tong gingamit niya? Papa? O, kita mo kadason tingin baslan ka tigulang ang ginalinan na kuno nagsabat ang tigulang I don't care. RRR. Ti amo to yan nagresulta. Susugilano lang lutangon mo yung bagol ka isa. Action Firing Line. Ang lain siniti kabuhi ng ginaistoryahan ta.
hindi niya kay kabuhi isang sapat, kabuhi niya isang tao. Nga mo ning dapat naton panumdumon nga hindi na mabayran bisan pila pa nga kwarta. Kag bisan butang tapa nga mapreso giniya, for sure mapreso gini nga makakas sa iya pagpalangakuan ng pulis, pero hindi nakabayad sa kabuhi sang mag-ilong. Action Firing Line. Ang kabuhi isang tao, bisan bayran ka pa 1 milyon, may kwarta ka tuod, pero ang kabuhi, lain niya kun buhi, ang imo palangga nga individual o kun person. Action Di Firing kabay pa, Line. sa mga pulis na dis negros kag sa BCPO, mga sirs, kung pwede pa lang, bisan pa gani sa operation nyo, maximum tolerance is the name of the game. Pinsaron tagidanay permi. Bisan malain pa ganing tao, ginapaintsindi mo pa. Bisan nagakumita na ganing sing krimen ng tao, ginatagan mo pa tsansa, ginatiil lang ganing sang iban. No, para nga hindi mapatay. O, sabto nyo lang galing sa kasuguan ng iya naihimo ng krimen. O, ti ato ya galing, huwag gito tsansa. Ato ya sigurado, gidya kag kumakita ta. Bisan din bang ang gulo sala gito yung pulis. Action Firing Line. Ti ako nagapating nga tanan, hindi tanan nga pulis amuna ang panimuot, kag amuna ang ila kinaiya. Kabay pa, diri sa aton sa Negros kag Bacolod, wala sang pulis nga mag-amo sina. Kay kumatabo diri sa aton, sus, ano siguro nga, ano ba tiyagon kung kapin pa pariente o rimata mo ang nangin biktima. Action Firing Line. Ti kabay pa ha, ang nagambal to, provincial director nyo, kabay pa ini magpadayon nga ang pulis mangin matarong. Kung may pulis kinman nga nagapaguba sa inyo hanay, amo na mga pulis nga dapat tangtangon kag palinon sa serbisyo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon sa pagluntad sang kalamidad.
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio,
Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo-tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po.
Time alas 7:56. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. May nga may lang pagmonitor kay Sir Alan the Sharpshooter Supi. Sir, may nga na sa imo kag thank you for listening. Action Firing Line. Sa tanan nga mga miyembro sa Bacolod Eagles Club, evening dira sa inyo, may lang pagmonitora. Boy Cecil Roldan, Sir Bong de la Paz, Boy Julingo, araman si Paring Martin Gonzales, Paring Basti Girhin, may gabi dira sa inyo. Maria Luisa Artisano Inigan, sila nga monitoring or watching FB Live here ang Barangay Bata. Salamat ha. Araman sinang Jean Pabilio. Nag-monitor man, Tolroy Tayhupon ara siya sa Saudi. Manghod ko. John Rimada, Eva Gradas Baterna. Salamat kita. Kay nung Henry Suson, Bro JC Di Kilato, ang head sa Bureau of Fire Protection, dira sa Moises sa Padilla. Action Fire Kas Amel Di Jordan, Ryan Gonzaga Makaya. Hinablos ko niyo, monitor man. Sa kay Action, si Action ni Rick Tuyaw, Nitong Garcia, Eva Gradas Baterna. Salamat kita. Kay Benjo Gonzales Gargaliano, Giovanni Durantes Fuentes. Thank you, Gid, sa mga nag-monitor sa FB Live. Mga mensahe, may iban lang ko pilagid lang. Siling nga mayong gabi, halin kay Vanessa Mayo. Good Monday, siling nga morning. Agad dito sa iya, subong, sa Pungsod, Amerika. Naga-monitor to siya. Rodney Harder, a round of big applause. Salamat kita. Michael June Season. Happy listening to all Energy Fans Club. Action Firing Line. Nya monitor from Chati, ano ni pagbasa? Chati ni siya Chato. LC Paranaque. Gate ko lang happy 10th birthday to my daughter, Micaela Isabel Season. Happy birthday. George Gargasiran. Salamat. Thank you, Gid, paring Bastia, for the congratulations. Miguel Nambunga. Dako ding inyo part nga mga listeners namon sa pagkuha sa Action Radio for being the number 1 sa Nelson Fourth Quarter Survey. Action Firing Line. Jenilyn Gonzaga Saruna sa Isabela. May gabi man, Felinora Oliveros. Shout out lang ko sa manag ko Nicole, Kenjan, Marvy, Rogie, Felvin, my husband, Benji. Araman Gian, Mainit Rizon, si Good Evening Action Radio, Alan Dimoos, Zoraida Lozero. Thank you. Emma Alquela Kelstrom. Araman Joy Nulerd. Kay ginabaliskad mo, abi. Drilon, actually, Joy Drilon. Felinora Oliveros. Nyabitay gid ang dapat sa pulis nga mo sina para hindi maparisan. Keep safe. Action Firing Line. Ginulamid di lang yung mga matarong nga pulis. Mga muna paminsaron, di insakto tambal kay nasang provincial director niya basi sa tanas ting unod ka ulo ya. Action Firing Line. Actually, kung lang tawon mo, ang background niya, kung mo damo sa mga cases mo, mga pending nga mga cases ya bla, di may problema gid eh. Action Firing Line. Araman si Cory Vidaha sa Kuwait, Kamonitor, Marilyn Abarte, sa Nato Suligin, La Castillana, Jasmine Roldan Rabillo, nabasa ko na nagili, Jocelyn Dinsay Oliverio, nga magkot lang may pagkatos kada banwa ma-start na buwas. Wag ko ideya kung din ka nga banwa, pero do kung English ay ka do budlay, iya magpuli, kakayway na iya, nung halin sa Manila. Pero ang sa province, do 24, bala mo, i-check ko lang na kay Action Marlon, karon Ma'am Jocelina, Maria Isabela. Ang problema, galing kada banwa, may kaugalingon nga mga regulation na ginapatuman. So, hindi mo may uniform nga, generally, do amo na bla, pariho ang tanan ni LGU, kay kada LGU, nagahimo man sang kaugalingon nga mga regulation. Action Firing Line. Sir, pamangkutabi kung pati bata ka pulis, pagtungtong niya sa saktong edad, mapriso man, kay kung hindi tungod sa bata ka pulis, hindi ito mag-amo ang amay niya. Hindi man siya ulamid sa kaso, bisan pa siyang ginalinan, kay ti number 1, why man siya nakauyad sa pusil ka nagtiro, to although nga ti, isa siya, sang tiyempo nga halinan nga nangakig man ang amay niya, pero ti, why man tong bata, ato lang to siya eh. No? Pero daw,
sa kriminal di mo ko abogado pero basta hindi siya maulamid no sa kaso. Action firing Jocelyn Liboon Dispoho, good evening. Eliza Arellano Idanio, pwede ka ask if mapuli mi San Carlos sa Pizza 26, pwede pa kami magabalik diri Bacolod sa 28? Madamo ging nga salamat. I-check na karon na sa mga LGUs kay wa kita kay balo kung ano ang ila policy. Action firing line. Francisca Puso Madirazo, diri sa DC2 Region Pearl Home Subdivision Alihis, gamonitor man. Action firing line. Si Lonel Saputin, shout out ko lang si Jose Salcido, Makati City, watching live here from Barangay Alihis. Rodelin Sumagaysay Abuna, watching from Bantayan, Kabankalan. Salamat, Bilin Salaw. Congratulations ni Action Radio for being number 1. Action firing line. Eddie Adorio Aksonar, kaladlukan na gidsubong ka pulis. May gabi lang da sa matarong nga kapulisan. Damo pa man kita matarong nga mga kapulisan, no? Ako ya hindi tani pag-generalize, kabalo ka namo pa matarong pulis. May mga katiyuan magkunga pulis, pakaisahan, pakaduaan, hinablos. Ti mga matarong man na sila iya, no? Pero may ara gid galing depende niya sa kinaiya ka karakter ka tawo. Bisan nun mo yang bisan naka-training ka kun built-in na sa system mo nga di kaya ka control kag malain yang ginapensar mo permiti amo na iya siguro Action firing line. Dennis Richard Tibor Roma, bawarigin monitoring always here in San Enrique. Si Action Marlon, ikuha kung tanlan sa una. Good evening, tanan ng members sa Action Radio Energy Fans Club. No, congrats, Action Radio Bacolod. Thank you. Richie Salgado, monitor kami di sa Castillana. Tupi Quebrar, Sarah Jane Doruelo. Thank you, mana. Araman si Almag Agravanti sa Bater, Paul Spot III, watching, Merna David, Arlene Hinisera, Rodero, araman si Miles Martir. Sige. Action firing line. Diri kita sa bago ang face mask. Do ngayon siya, singiya siya nga face mask mo, malahalo na amo nang tag 3,000 nga face mask bakal mo tol. Action firing line. Pila? 4? Ati mo, ano lang pala, 3,000 para naman pati yan? Action firing line. Alas 8:04 na, dari kita sa maditali na sa balita sa Provincial Capital. Unahon ko lang ni Anay, may arasang update. Damo, Action Marlon, ko pamangkot, ano yung mga may gusto magpuli San Carlos, mabalik Bacolod, makabalik bala sila. After 26, siling ko, hindi ko kasabat pa kay Duwag ko klaro sina. Kaya yung tag sa KLGO, may policy. Action firing line. Pero daw free man niya sila mag-travel, no? Subong, outside Bacolod, magkanto ka sa mga banwa. Dari kita sa detalye na sa balita, alin sa Provincial Capital. Upod kita kay Action Marlon, Hinovi. Action Marlon, may gabi. Action Art, may reaksyon dari si Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nilias Jr. Kaban kahapon ginpapati na ito sa ng interview sa kay Attorney Ernie Magaspag, ang gin-terminate nga abogado dara sa may Provincial Legal Office. May kataran sa duha ka mga kaso ginpasaka niya sa Office of the President batok sa kay Governor Bong Lacson. Plus napadala man siya Action Arts ang appeal sa Civil Service Commission. Appeal ini sa ginhimo man nga pag suspend sa iya. No, plus may plano man siya nga magpasaka man Action Arts ang kaso sa Ombudsman batok sa kay Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II kag sa kay Attorney Nilias mismo. Na sa Office of the President gipasaka Action Art ang case against kay Governor Bong Lacson. Tungod ang Office of the President among may jurisdiction kung may ara sang ginapasakaan kaso nga Governor. Sa Ombudsman naman, bagod ang Ombudsman amo naman ang may jurisdiction sa mga appointive officials pareho nanday Diaz kag ni Nilias. Ining duha ka mga kaso sa Office of the President, una, abuse of authority, misconduct in office, gross negligence o con dereliction of duty. Ang gidalinan sin Action Art kay ining reklamo bala nga ginpalapot man una sa 8888 Citizens Complaint Hotline
may kantaran sa delayed payment bla sa mga supplier. Gina-report ko man nagligad nga mga binulan action art mo sa way pa ang COVID-19. So ang 888 citizens complaint nag-endorse sa DILG. Ang DILG nag-endorse naman action art sa Office of the Governor for appropriate action. Ang Office of the Governor nag-endorse naman sa Provincial Legal Office. Ang Provincial Legal Office that time, abogado pa si Attorney Ernie Magaspag. Sa iyagin, assign ang pag-imbestigar sang kaso. Okay. Kung nga delayed ang pagbayad sa mga supplier. Okay. Ang resulta sa investigation kang recommendation na Attorney Magaspag, imbestigahan si Provincial Administrator Diaz sang Provincial Legal Office. Di siya break kay siya ginkwaan nga tunan niya mo? Sa uli, hambal ni Magaspag, naglawig lang 4 bulan, way maktuhan, kibot na lang siya, ginbasura. Ginbasura? Ginbasura. Kag siya pa? Pati siya nakakaspa? Kag ang basura, permado ni Governor Bolason. Amo ni, nga, gin-file yan, ginpasakan kaso si Governor Lacson. Ikaduwa nga kaso, ginpalabot masigapon sa Office of the President. Kaso, grave abuse of authority, grave misconduct, gross inexcusable negligence. Batok sa gyapon sa gobernador. Ano naman ang ginbasihan action art? Bangod sa pag-appoint ni Governor Lacson sa kay Provincial Administrator Diaz bilang chairman sang Bids and Awards Committee. Kag chairman man sang kag chief disbursing officer. Okay. Tiambal ni Magaspag sa ni kapagsupak sa roles sang Commission on Audit o COA. Okay, hindi pwede aw. Ti violation hambal ni amo nang iya sini nga akusasyon. Kada tayo ni COA roles and as supported by the Government Procurement Policy Board are very clear in stating that the disbursing officer cannot be at the same time a member of the BAC. And it is already a violation of rules and regulations duly promulgated by competent authority. So nakapadala na action art sang sa Batman ang Provincial Legal Office dito sa Office of the President. Ako naton kung ano mga desisyon sang Malacanang. Correct. No, kay filing of the case is one thing. But ang result kag ang desisyon sa sinang kaso, that is another thing. Depende niya to sa desisyon karon nila. Sa appeal memorandum naman naging submit ni Magaspag sa Civil Service Commission. Nakabato na siya action art sang letter halin mismo sa CSC. Pero hambal naman niya ni Provincial Legal Officer Attorney Nelia Silingya, si Governor Bong Lacson, wala pa so far nakabaton sang letter or sulat halin sa CSC. Asa kay Magaspag, ginapangabay siya sa CSC nga mag-submit sang dugang kag gina-require, ginakinahanglan nga mga dokumento. Ang pagpati ni Nelia Silingya, ti ina isa lang ka retaliation. Ni Atty. Magaspag abanting terminate si Magaspag mo, kag suspend action art, kag gasalig ya si Nelia Samalya nga mabasura sa Malacanang nga kaso. Kag ang provincial government way matay og way malingkang. Mamala na. So let the due process take its course. Yes. Kaya na sa ila kag more on technical depende niya sa ila sinigin presentar to ang halin sa aligasyon kag sa mga reklamo depende na sa imo depensa naman to tiga ambal mo nagpiak nga grupo kampanti sila kaya basura. Ti ambal pa ni Nelia sa Sun Art way man ebidensya. Kulang man ebidensya. Pero si Magaspag Sun Art nagahambal aryo kompleto evidences ko. Damo-damo. Kag based sa mga hard copy action art kopya ginatay sa aton, damo-damo gid man. Tigaling so, ang pag-appreciate sina tanan nga mga ebidensya nga ginpresentar, it's up to the Malacanang. Correct. Kaman ato sa kay hindi man kita diya korte nga maka kapin pa siling ko gani ti ina mga
technical and mga dokumento nga only ang pag-appreciate no kag pag amala kanyang lang makahimo desisyon. Yari si Atty. Nelias, Provincial Legal Officer. So, nagpadala na kami to correspondence no, kay Atty. Bolivar. If ang missing documents to Bilar will impede her functions. Daw sa treasurer na isang balita, no? Ang last reaction, Henry, log tananay, basi ko nagsala ko sa number ya bala. Si Nelias sa aray sa Nelias. Attach ito, di wala man to siya ebidensya kapag prove na may irregularities ng mga ginapang-issue nito. Sige, na-review man na namin kanan in accordance na sa lagi. Kaya ang nadaya ko dito retaliatory, kasi siya pangitaan na siya na-dismiss siya tungkol sa admin. Siya kaya ang Office of the Governor under sa Office of the President. Retaliation, DJ, hindi sa amang paglantaw isang ebidensya ay kulang ito katama. Ang wala siya ang appeal mo na ito ay nag-rolling mo sa PSP. So, ginapang-office ko. Wala pa kami kabato sa appeal memorandum with regard sa pag-terminate sa inyo. Ang nabato ng namon, appeal PS ang preventive suspension niya. Tapos naman ito. Pero wala bot yung pang mangyapon namin. Dapat mangyapon namin ng navigation proposal. For, of course, the Office of the President undertakes a preliminary investigation of the case. Of course, we wait for the resolution. So it's going to take about as per the rules. Medyo layo ginaman ang tingog ni Atty. Nelias kay social distancing. O klayo ang amon sa nga distansya kay ila. Dara sa media center sa Capitol. So, hindi pwede nga inuno mo sa baba itong imo nga recorder mo. Tani nagbutang lang sila kwan. Public address system kung trumpa. Kapot lang kung solihe. Bantayan tag sunod, may development na ni Boss Carlaw. Kaya may ara sang... Pero si Cobb Lacson do ay pagin no? Personally, any statement agin buyan. Way pa sunod kay since nga kinreport ni kahapon si Gobernador Bong Lacson do medyo masako kag kaina action art masako-sako man siya. Basi Boss Martes kay may ara sang last regular session boss sa mga sangguni ang padalawigan bla. No, may ara katapusan nga regular session base kon naraman si Governor Bong Lacson importante kay action art ka makuanta siya sa reaction may kaantaran sa kag boss may panibag uman nga statement si attorney Magaspag. Boss ati galing kiti okay man lang niyam. Diretso man na nila ginakuhaan ta lang ni sila mga development kag mga statement ni Action Marlon, but again suliton ta at the end of the day hindi niya tanan ma-resolver kag ang katapusan sini ang ending sini hindi diriya sa kanginan. Correct. Now kundi dito ni sa Malacanang makisa sini at the proper venue and a proper forum dito niya maibaluan kag bantayan ta. Yes, so kabay pa nga mga badasig dali desisyon sa Malacanang kay damo gid action sa nagahulat sini kung ano gidbla. Kapag on sang reklamo sang abogado. Sa abogado. Actually sa abogado, hindi ka makabati nga siling huyang ang iyang mga cases mo, ang bonobla. Di galing ang ending sinaraya sa judge ang pag-araya sa proper authority gapon. May ara ganing ka siling at manugdaog ang case mo, pero at the end of the day, ang decision why ka pabor si mo, may mga technicalities. Kaya more on kuan siya, paperworks, kag documents, kag evidences. Yes, kag ang nagareklamo sa artist, abogado mo. Siya magaspag mo man nagaserve bilang counsel sa isit kagulingon. Ati, puro abogado gani. Yes. So, thank you, Atty. Marlon. Yes, Atty. Art. Ay, may kapamangkot kili di, kadamo sa nag-chat di, okay mapuli, may ara sa Manapla, may ara sa San Carlos. Hindi ko kasabat, kay wifi ko ka pamangkot sa taga-probinsya, kay... Kung mga moratoryo, magsunart ang ila sa repulian, hindi sila kapuli. Hindi, Ario, kundi ko naling kag-obra sa Bacolod, ang classification, di mo niya ilisa, actually mo. Butang tabi, returning residence ni sila? Taga Negros lang, taga Negros. Kung diri daw, why man niya sa nagandumili, yung mapuli ka? Oo. Why kita super sa nabatian ng sunart. LGU. Kung ilisay, kaya mo na yung problema, kung alin kalimbawa dito sa Manila, Cebu, dahil problema mo, hindi gidya kapuli. Check nila lang pulian nila sa LGU, kay basi kung matabuan lang nga may i-implement nga moratorium,
Natuuna ng pitsa nga pulian nila nga may moratorium na sa pagbaton sa LSI. Hindi sila kapuli. Hindi sila kapuli. Pati ng mga workers. LSI Action RT, ano butang? LSI, no, hindi yung workers sa aton di. Why ko sa nakita, pa mo na ganing ginisiling ko, why pa ko sa nakita, nga halin sa LGU nga nagambal, returning residents, workers from Bacolod is prohibited to enter their localities. Why amo na? Basta sa kanya naklaro ni Provincial Administrator Diaz nga kung babakasyon ka lang diri sa Negros Occidental, pero sabi taga Cebu ka, dito ka Istarya, taga Manila ka, mabakasyon ka lang sa Negros Occidental, daw hindi gid pwede makasulod. Nalimitahan ang sunart. Limitahan gid. Kung ang purpose mo is bakasyon Til lang. kundri sa aton, kaya na kubudlay mo na karong hindi mo pasudlon sa LGU, nga daw free man lang pag-travel, gani na to, nalin sa province, pakato sila Iloto. Basta Western Visayas. Basta Western Visayas, daw libre man lang yung pagbiyahe. Why so far sa pala problema ang sunart. Cebu, Manila lang. Cebu kag Manila. Nga LSI. Daw mo na, pero Ang sige lang conversion ipaklaro, tan lang ni kay basi ko magambal ta okay, pagabot hindi sila pasudlon to kundi na basi mabutang pa sila sa alang-alang. Pero so far why sa regulation nga muna. Sunart. Report gikan sa Kapitolyo, probinsya lang ka-aksyon yung aksyon na Marlon Hiraboya o nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Firing Line. Salamat kid Action Marlon Hinumbia, siling ni Sir Alan Sopi. Congratulations Action Art and to all the station to all members of Action Radio Bacolod. Si Action Radio always salamat gid kay Sir Alan Sharpshooter Sopi. Next time gani sir tudloy mo ko ay Action Firing Line. Hulamon ko lang ang imong hampanganan para nga matun-an mo ko insakto. Kay do tanda pa siyan sa akon suli. Action Firing Line. Ayos, ang iba naman mensahe pakarunan tani ha. Amat-amaton ko lang ni ang mensahe nung ginpadala. Araman si former Vice Mayor nung Med Magada sa Kanduni. O nung Med, kumusta ka na? Idlaw man ko ba? Dugay na taway ka kilitay. Kay Papang mo regards lang ko da. Dugay na ginduay kami kitay ni Papang ni former Vice Mayor Med Magada. Action Firing Amo man kay Mrs. mo, no? May gabi lang da kay tita. Nung Med, regards lang ko kay Mrs. mo da. Action Firing Line. Sa tanan nga mga paryente, no? Dira sa Barangay Banga, sa Banwa sang Kanduni. Uy, ang Bacolod City, gali, kuano? Most competitive city in the Visayas for 2020. Dugangan talang nakaroon na ang pilapagin naton kamadtalakayan, mga balita, diri lamang sa inyo palatuntunan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Kag negrosanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sa anong kahintangan, responsable at pagbalita, kantayin na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalap na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19?
Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Kayong nakikinig sa Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Action Firing Line! May gabi na kay Prince Rujan Seriaco, no kay Sir Arman Tugas ang Negros Daily Bulletin. Salamat kita sa pagmonitor karon nagabi paring Basti Irhin. Salamat gid. Ara manuga monitor dira sa kilid sang Riverside si Tansing Villacuer. Basi may upod na siya mga doktor da. No, may gabi na sa inyo. Thank you for listening man kay Sunny Boy Arnaldo Paladar. Paring Sunny Boy. Idlaw man ta ka itsura mo pa rin ba? Araman si Nonoy Laman Haviliana. Shout out lang ka. Sino ko no si Kember Oliveros. Merry Christmas. Merry Christmas masimo pare. Regards lang primo sa mga pariente tada. Salamat gid. No araman si Joval Trinidad. Sir, evening. Gamonitor man siya ko na. Sininga gabi. Sir Alex Montesa. Iniya consistent. Nga nagamonitor sa aton every night or every program. No, Sir Alex Montesa. Sininga Action Art. From hotline to firing line, may pagitan ni kung may firing squad man para sa violator sa health protocols, hindi man siya firing squad. Action Firing Line! May araman niya mga tao nga tig-agid bagol, tigaling budlay man ano, ang mga gani sila nila nga may mga apor, may ator, no? Pero ti ang mga tig-abagol ni kabay pa mag-cooperar man no, kung halimbawa diri sa Bacolod kay midyugin ligwahan ni ang kuano ang curfew sa 24 kag 31 hindi kita magatag kumpiyansa because bisan si Vice Mayor Elsie nagambal sila hindi lang taan ay gid magpinagusto ka magkalipat sunod gid kita anay sa health protocol. Action Firing Line. Watching from Masulog Uno. Tamiyawan na lang palihog ang adik sa programa sa ERB Guillermo Gimo Clarito. Sapat-sapaton silang yung pulis na ay kalain. Action Firing Line. Kung may action at line sa agag, kag may action firing line subong agapi, dapat may firing squad against abusive PNP personnel. Kung galing kiti, why kita death penalty mo? Why kita death penalty diri sa Pilipinas? Ano yan ang figure sa ni Sinas bain sang mga bulayog nga pulis balatong ay kalain pulis balatong ha. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Aksyon!
Line. Harapan ka monitor karon nga gabi si Francisca Puso Madirazo. Hay kuno, hay man da ang sugpon sa hay niya. Ha ha ha. Ha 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 man na. Paul Adrian Villanueva Calamba, thank you. Sige. Salamat gid sa mga nagapadala sang mensahe diri sa ato na, no? Gina-welcome ta gina no ang inyo sining pakigboy. Action Firing Line. Ari do mayo ayon nga Christmas kuano nga Paskwa bala no kay Mayor Bing Lonadia. Ang latest nga nakuha nanton gin forward diri sa PIO may case against Mayor Bing gin dismiss ang ombudsman, no? Tiupod ba rin ibando? I understand daw, pati si Atty. Bayatan, bladong yung paskaan man ni kaso, i-clarify talang siya. Pero by the way, ang balita nga may ara, no, sang pagklaro diri kag may ara sang latest development, tinamo-damo mo, kabalukan sa itong chimpo eleksyon. Grabe itong mga pinasakay kaso daan. Action Firing Line. Now, tibag o ini nung desisyon naging papanaog sang ombudsman. Online sa Firing Line. Damo pangadaan sa mga kwan, no? Mga balok naman mga chimpo election ko isa ti kinasuhay hindi lang ni Bacolod di bisan ding LGU. Joining us tonight is Attorney Joselito Bayatan. Attorney, how are you? Okay lang, Sir Arkin, gabi sa aton palamatan matigan kasi man no may gabi sa aton. Sir, dumayo ni Pasko sa imo may nga development ining desisyon sa ombudsman. Yutay nga background sinisaray? Okay, una bes pasalamat din kita no sang ginatawag nga paghatag sa ombudsman sa intaktong hustisya sa ining kaso. So anyway, ang background sila is sang pagtungko na ni Mayor Bing bilang mayor sang June 2016. May mga pending ini nga mga unpaid na transactions ang nagbigat na administrasyon ni Monico Pentebella. So, may directive si Mayor Bing na reviewon ang mga transactions because na-observe natin na most of the transactions ginpatigayon, ginbid sang March. Na March 2016 na ang kwan mismo ang banning period sa rules sang election is also on March. March pa ginbid, March man ang 2016 ang banning period. So, medyo ka mabudlay malai ko nang iba si mamayad ang administrasyon ni Mayor din sa transaksyon nga wala na sila lanto bala ang regulasyon, especially nga may banning. So, review isa ini nakita naton, ini ang iya ni Penjan no nga gaaligar sila kaday wong kadagat yag di mafilis nga sila kuno ang ahinti ni Benjan nga mga transaksyon sa Bacolod City. So gin-review ta natin ang dulong sila balasan bato sa syudad sa Bacolod. So sang gin-review naton tungod nga nila gin-transaksyon na nila May, I think March 11 kag under the bidding rules, mandatory ang 21 period nga amo na siyang bidding period. Kag amo na siya ang pag-award. So kung tanaw na kung gin-bid nila by March 11, I'm not sure some date, basta there about 9 or 11, may 21 period na kag amo pag-award. That po should be, amo na makomplete ang bidding time, amo na ang 21 days. Gin si Raya ang bidding, March 23. That was Holy Wednesday. So, shortly siya by more than 10 days sa bidding period. So, ang question niya, gin cut short ang bidding period sa pulo lang kadlaw. Kaya tungod niya, March 23 was a Holy Wednesday. Pagka Good Friday,
amo na nag-start ang campaign period sa 2016 election. So, kung campaign period na under the Comelec rules, election ban na, freeze ang tanan ng transaksyon. Wala sang award sa bidding, hindi ko gani ka-deliver, hindi ko gani ka-issue voucher. Kaya that would be interpreted as a promise for a sort of a benefit that might be in exchange of the votes. So, amo na ang istriktong banning sa Comelec. Na-resume naman na siya kung after na sang eleksyon. So, anyway, sirani nila parang thinking na pwede nila na-award na. Mahulat na lang sila sa matapos ng eleksyon, yung amo pag-deliver. Now, na-discoveryan na to nga short kasi sa bidding period, kag may ara sila ginasukot sa syudad. So gintanaw naton ang mga papers na available. So first, according sa ruling sa Supreme Court, kung may anomalya sa bidding that is a transaction contrary to public policy, the transaction is null and void. Amo na ang doctrine sa Piatco Black, yan ang na-illustrate na nagambal ng Supreme Court niya null and void ang transaction sa Piatco kay ginbalik na ng bidding rules. So, we were guided by that jurisprudence na hindi magbayad ng syudad, but may exception na ang ginatawag natin na quantum meruit. Okay. In other words, i-prove kung pilagid ang na-deliver, ano gid ang value sang order, tag-viral. But that issue of quantum meruit, why sa jurisdiction sang syudad, ariya na naiyakakuha kay public funds ng issue. So, nag-opinion ang city legal na saka sila sa kuwa. Dito sa kuwa, ato na bayran kung magamba si kuwa nga okay, quantum meruit ni. Okay. Mayri ang supplier. Wala man ni sila nag-move sa kuwa. Wala gid, despite na may communication sa ila. Okay. Wala gid sila nag-move. While ang iba niya supplier yan nagpati, nag-move. Ito kung gano'n may mga order ng iba niya bayran sila. Okay. So, while sila nagpati. So, ang ilagin mo, they resorted to several black propaganda na may corruption ko no, may amoni kagang ining nga penjan case ni. Diyan aligan nila nga nangayo da kuno komisyon. Nangayo da kuno komisyon para i-bayran sila. Okay. Para bayran sila nangayo kuno ang city official, tatlo ako, ang city legal, ang executive assistant na si Ravina, at si Mayor Ding. Ang mga sila kayo mag-aligar dito sa ombudsman. Okay. So, kasi hindi mo lang siyang rason. First, ano pagpangayo nga in the first place nakita galing anomalya. Last, secondly, i-verify pagkit natin sa accounting kung ano niyang record. Sa gambal pang accounting short delivery. Ang tanan nilang ina-claim mga 4.1 million din accounting sang accounting department Okay. Pag hindi ganit magpirma sa voucher ang accountant, kay tungod niya kulang do mga more or less do mga 1.8 million worth lang ang na-deliver. In other words, mag-ghost delivery. Okay. With more reason, hindi magbayad ang syudad, hindi magpirma si Mayor Ding sa voucher. Gitang rason ta nato tanan sa ombudsman. Tanan nato na plastar kagin sa batit na natukod nato ang depensa naton. Kag ginpapikag of course kita sa ombudsman kay suportado sa tanan ng dokumento. Okay. Ang ilaya labanan na iya sa wakwak kagamba nga wala kuno abi na nangayo kuno kay nagsukot sila hindi magbayad. Wala na kompletong document. Kay hindi magpirma aton nga alkalde, hindi magpirma si Mayor Bing kay tungod niya may report ang accountant nga kulang pag-idang delivery. Plus pa nga may anomalya sa bidding. Okay. So, ang ila naman niya, para din nila mapahog nila, hindi kami nga tatlo, ang mayor, ako, ang executive assistant, nga nangayo ko no SOP sa ila. Di man na sila yung patihan, hindi man na to, o dinupig na yung pato-pato na yung complaint.
Okay. So, makita na to sa desisyon niya, of course, dismiss ang criminal kang administrative complaint. They are now both dismissed by the Ombudsman. So, ang ato niya muna bilang, kung tuod ang kung sandig kita sa kamatuoran, matuhaw niya later on kontra sa binutig. So, muna lang mambal natin. Yes, sir. So at least, pero luwasin ni sir, may ari pa ni iban nga cases ginpasaka sila sa inyo? I think there are more, we are expecting more. May mga cases pa. So far, I think duwa na ang nabato na to niya na this. Alas 8:47 na. Action Firing Line. Amo nang ang ginadiscuss kiti may ara sang latest nga desisyon ang ombudsman sa criminal and administrative case against Mayor Bing kag attorney Bayatan, sir. So rin ginautod ang linyata. Okay lang. Sige lang. Yes, sir. Anyway, ang natutong reimbursement case, hindi na-explicar ko naman to sa programa ta. Yes, sir. Tilaban man to sa drawing, ginpang tabid-tabid na to nila ang tanan ng issue. Kag mo na, na-dismiss man to. Okay. Now here comes Penjan, tabid-tabid man nila ang istorya, hasta nga nahulog di Jaya sa, naghayag itong binutig dismiss naman, no? So, anyway, ang natingala natin is, para sila daw kaordinaryo nilang mag-file sa ombudsman, doon tayo namo dahil pa ombudsman. Okay. Pag mo sila, makita naman na matubang naman na, pero kaysa naka-insindi ba lang? Actually, sa prangka ng istorya, disturbo na siya sa tao nga nag-obra sa gobyerno mo. Okay. Nang gahatag sang distraction ng dinabayran ang tao, go-obra sa insakto man sa gobyerno, pamuko sa ombudsman, ihara sa ombudsman. Nang alang-alang man na natin pabayaan, kasi firstly, kapag naman kita nga binutig na, pero kung ang binutig hindi kapag batuan, basi bala mahulog sa tuod yung binutig, pero tuod daya para sa iban. So, pero bato nga sa mong bala. And I don't think nga hindi ko galing insilya na nga ito niya mga upod sa pumutang pamulitik ka na makadto sa ombudsman kung mag-ubra istorya kagdala sige gubuo ng gaobra na sa gobyerno. Okay. Amo na hindi ta naintindihan nga amo na style. And ang ako niya, the best way to fight the opponent is through election. Amuhay na sa iba niya proseso. Hindi yung pagkagyunan na maagi sa ombudsman kung ano na lang nga kwanti. We will see that we know their style. Pero ang atong ni ginapahayag is anong lamas in the long run, mas makita ko na nung ilang kolor. No? They are not a gold sports people. Kag kung hindi kag wala magaginasyon na nilang ignorance, hindi magaling sila may sarili may nabalansa na balaan nila panghalit, pangguba, lang. No? With this type of people, we cannot expect good governance from them. Okay. So, in a way, at least nahibaluan naton kag nabalaan taglinga mo ni siya no ang background sini. So attorney, thank you gid sa time nga ginhatag mo karon nga gabi kag hulaton nato na mga iban pa din nga mga update sa ombudsman, mga cases gin pasaka especially to Mayor Bing, no? Salamat gid sa time, attorney. Salamat nun sa paghatag sa kay Gayunan Action Art nga mapainsinti nato na naton nga tigpalamati kag kumuluyo sa siyudad sa Bacolod. Stay safe, healthy, and may God bless us all. Good night. Good night. Action Firing Line.
Salamat gid Attorney Joselito Bayatan. Nauti amon to sa ombudsman to nga desisyon ginkuha ko lang kay do hindi ko familiar balado nalipatan ko na ni kay 2016 kadugay pa mo. Gagawon ko si Ma'am Beth Catalbas. Okay na siya na kay may resolution actually yung in-pass. Si Councilor Dindo Ramos, sabi niyo mga driver bala ni siyang transportation. Nagligad to na luoy ko mo. Man, hindi lang diri sa Bacolod, sa iban pagin ng mga lugar, baon tanan ng stricto ang nagalukdo sang konsekwensya kag sa multa mga driver halimbawa sa mga pagpatuman sang health protocol, face mask, face shield. Tingin na multahan niya mga driver. Action Firing Line. Kag tidri sa Bacolod yun kung nagasakay ka diri ikaw yung madakpan ti among mamulta galing daw ay man siyang uli daw na budlayan naman ng pulis hindi mamagwanta man sobra 50% sa nagasakay sa jeep yung gasuksok sa face mask may face mask pero why facial ting iban. Action Firing Line. Pero ano yung balita kay si Councilor Dindo Ramos at least nag-take initiative ini pero ambot kung makakuan ini, maka-influensya ni sa taga-LTFRB, kaya nagasunod lang ni Slayes Mandos National to. No, kaya konsundo na to ng plano modernization program by January, sugdanan nila mo. Budlay mo ni Guru, duway pa man preparasyon ginmayon. Di may pandemic, nagyan mo paning matabo. Online sa Firing Line. Ma'am Beth, advance Merry Christmas. Pasko ko sa Ara dayon, ikaw na gina. May ara man ko. Kung may ara man mo balusay ta, mapaskwa na ita. Si Ann kasi niyas man yung ako niya. Ara man. Ma'am Beth, by the way, Pangaon na mo ni Sing sa Gayala. sige, aperte. Pero Ma'am Beth, at least may take initiative si Councilor Dindo Ramos. Pero ano ba, nakabaton ka, may latest ko lang nakuha, nga kung may information nga ang presidente do plano niya i-extend na until September by next year atong consolidation sa prangkisa nyo? Okay, may ara at sa bayanihan nga na basahan ko. Gintagaan ko to kopya gani si Sir Dindo nga hasta gidya sa September, ang white is out hasta sa September 2021. Tumambot niya ang LTFRB. Nandidya. Basi-wise lang kabasa? Basi-wise lang sila kapabalo. Kaya nga, abi nga pilit din nila makonsolidate ng mga korporasyon sa cooperative. So, matikot sir, pero may gidya nga nagsulat ng si Councilor Dindo Ramos sa National. At ini padala yaman sa presidente ining party sa bayanihan nga no without September hasta sa September 2020. 2021. Okay. Pero subong pero subong so far ang imo monitoring kung party dis Bacolod yang sector sa transport may damo na gid man naka-consolidate, damo na gid man nag-intra sa naka-consolidate na. Kadamo sang wala kasulod kay kadamo requirements Sir Art. Sos. Sir Art ang sukot sang abogado acceptance fee 30 mil. Hindi naman na ko ginawa na gani na ang okay lang ng korporasyon nga mga dagko pero ang co-op yung apigado nga mga asosasyon hindi gidya kasarang pero so pan isa pa na sang among gin request sa LTFRB nga gin pa ambot na nadala sa resolution ni Sir Dindo. Okay. Nga mga ayo sila data sang mga na kuan na nga naka-consolidate na kung pila ka bilog para may rason kami nga mapa-extend ani asa ni sa Mayo kung Abril. 31 ng deadline Sir Ade. Gani dali na lang unsi kadlawon lang. Mati ko daw Apulo, sila sa national daw i-extend nila kung no, pero may gidya nga nag-request tayo unay. Gani man. Kay sa kuan na ang LTFRB bis aga desisyon mo. Pero isa man sa among nga gin pangayo do tamo pa nang among guro istoryahan ni Sir Dindo. Na request gid kami kay kundi may opisina na taning LTFRB da sa barangay na daw sa may likod ng SM sa lapit sa senior citizen. Hindi sila daw kay kadelikado kung bagay ng hadlok sila da. Kung buday man sa amon. Oro. Magkadto da Pero sikat, tricycle, hindi gagahi, way legit.
Gani, amo na yung mudlay, pero siling hadlukan kay mo da ka araw-araw naman na yung hadlukan kay mo iya ka. Kaya mga bayit, Sir Art, mga bayit, ibalo ka naman da ang squatter area na da. Ti pero mga mayo man da, alangan pa ba yan ang kapitan karon nila kun ara ng opisina? So, may amo gani nga ang tutugla may resolution kung ang ginpagdalaman sa sanggunian nga hindi Okay. gislayan. Hindi kami din magbalik sa Bacolod. Sino nila? Oo. Diyos. Reklamo ko sa session. Pero the why man naktuhan to. Ay, Kala ka mo sa tindugan ko na nga muna ang bangilan niya mga LGO sa Bacolod, mga pulok-pulok, initulok. Ay, sobra naman ang ilay. Ari maging sulat, ari pa di kopya ko paresid ko eh. Pagani. Report man to sa nasyonal. Hindi din mataktak sir Art, bakod gid. Bakod gid? Bakod gid sila sa Manila. Gani, pero anyway, sugpunan ko lang ni Boss Mambeth kay do ipit gigos tiyempo. Kay i-check ko ni sa LTFRB man kung ano gid ang plano nila bla para may inform taman ang mga jeepney kay ti manong kita karon pag sulod sa 2020 ni kon o 2021 kung ay mga jeep biyahe sa Bacolod man kita malinakat ni karon. Lalo ka sir Art, kung hindi ka magjabaw, may na subong kay naaksyonan mo da. Mapamusin-musin yung tiparbiya, kurog na ni mga operator. Yati, siyempre, huwag pa din nga danog Sina. Picture lang itong kakadto. Tanan nga giho, balayran. Imbis nga mapahapos ang mga programa, Duterte, pahapos ang mga gaano nga mga pumuluyo. Hindi yung pabudlayan nila, budlay gida. So, Gani, no? sabi ko nga nanging bukal na sila. So, nagpasalamat ko yan nga si Councilor Dindo Ramos, si Giho. Kag isa pa gaduso man si Mayor Bing suporta man sa transport pa ng LTFRB ni gaayo man siya. Sige. Sugpunan ko ni Boss Mambeth o puli nga makatawag guluat sa imo sa hotline. Oo, kag dason may itupik ko man ko sa imo dayon bla. Sige. Nandigan nagtawag sa imo way kakasabat na nawag ko kay Brian. Sige. Boss, istoryanta kay do ipit nang ikudo kuan nang inumol sa teknisyan, no? Oo, hay. Sige. Mambeth, salamat, kid. Salamat, kid. Thank you man sir. Good night. Good night. Action Firing Line. Ayo, sumpunan ko lang ni Boss, parti sa transportasyon. Kabalo ka, kisa kaluluoy ni. Ginawa na lang ganin nila nagpangita si Nintimos. Daw ginapabudayan, tapay iya. Action Firing Line. Ako ay ko gakontra na nga panamion mong units kay may mga salakyan gimandi nga gupaton na bla. Sorry, no? Pero may mga salakyan gimandi. Nga daw alos nila nga magdalaga ng salakyan nila porti pagkaitom sa aso. Pero gabiyahe gapon. Okay na iya. Ang pag-modernize pero ang mga proseso bla. Pamagi nga daw kabudlayan nga base sa uli. Kontrolahon naman isang lagko naman nga mga kumbuyan. Bisan kooperatiba pa ba o mo ginalibugan ka ulo ko sa ulihi. Action Firing Line. Huwag na tagaling chimpo to, ma-extra na lang ko. Huwag na ko panahon, diri sa aton sininga pagpangalagad sa Action Firing Line, Monday presentation, December 21, 2020. Again, sa aton nga magka-action, thank you, Gid. Sino pa rin ang pagsuporta? Hinitanan, amo ang nagdala sa amon bilang number 1 AM station. Action Firing Line. Sa ngalan ni Action Brian Morden. Ako naman Action Art Tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company.